Mayor Jerry Trenyas nagmando nga ang tarang nga traffic aids dapat aragid sa dalan. Samtang blessing kag commissioning sang BFP ambulance, ginpatigayon. Nagmando si Mayor Jerry Trenyas sa tarang nga mga traffic aids nga mangin obligado kang magpabilin sa mga dalanon ilabi pa sa oras ng trabaho. Luyag sang alkalde nga makita sila nga nagadereher sang trapiko kag hindi lang magpangdakop sa mga violators. Magadugang man sang numero sang traffic aids ang PSTMO para magbulig sa mga dalan sa diin may yaras ng construction. Pati ang mga eskwelahan ang pahamtangan man sa mga traffic aids bangod sa kadamuon sang mga estudyante. May instruction kita sa PSTMO nga tanan nga traffic aid ara sa dalan. May mga areas kita nga dugangan traffic aid para nga mas mapo. Especially yung area dira subong sa flyover nga ginaobra pa. Madugang kita da traffic aids. Kag sa mga schools, no, kay kadamo na sa mga eskwelahan subong nga naka face to face. Bangod sini, nag-abiso na si Mayor Trenyas kag PSTMO Head Jack Cunlo nga hitsuhon ang pagdugang sang personnel lakip na ang deployment sa mga dalanon. Una diri, nagpatigayon na sa Traffic Academy ang mga katapos ang PSTMO sa diinin paidalom na sa serye sa mga seminar kag workshop ang mga traffic aids para mapaayo ang ila pagtrabaho. Ang instruction is I want to see all the traffic aids in the streets para makabuligid. Kagang instruction, mabulig sila manage ng traffic kaya tingalaga nila department is PSTMO, no? Public Safety and Traffic Management Office. So dapat ma-manage sila. Hindi na public safety and traffic violators. Hindi management. Ang ginamin sila, management, no? Manage. So, hindi lang pangdakop. They are not there only to get more violations. Ang importante makabulig yun. Ang presensya sang traffic aid sa dalanon ang kabayan sang level up nga serbisyo sang Iloilo City Government. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up, Patron. Ginpangunahan na day Mayor Jerry Trenyas kag BFP Regional Head Chief Superintendent Jerry Candido ang blessing kag commissioning sang BFP ambulance. Bago hag moderno ang ambulansya, bangod isa ini ka Type 1 basic support ambulance kag kompleto sa gamit. Nalipay ko nga ang DILG sige ang ila pangita paagi para nga mabuligan ang capacity sang aton Bureau of Fire. Nakitaan ko nga sa ini nga mga tinuig nagadamo ang aton equipments, no, sang nagligad nga tuig commission man kita kag nag-bless ang isa ka rescue vehicle, subong ambulansya naman. Nalipay gid ako kay sige ini. Ginpabutyag man sang alkalde nga malapit na matapos ang fire station nga ginpatindog sa Fort San Pedro area. Ginalauman nga mainagurahan ini sa second quarter subong nga tuig kag makasaylo na ang City Fire Station. I will make sure with my connections with Secretary Abalos nga kung ano pang mga kinahanglan nyo diri sa syudad ipangitaan ko paagi para nga mapalabot dito sa Dako naman ang pagpasalamat sang pamunuan sang Bureau of Fire Protection sa Iloilo City Government bangod sang suporta sa mga programa sang ahensya. And I am also very happy working with Mayor Trenyas kay every time nga may kinahanglanon kita ara siya sa pagbulig sa ato. Sa piyak ka bahin, 4 na ka mga eye care facility sa sudad sang Iloilo ang operational kag suno kay Mayor Trenyas mas mapalapit kang mapadasig ang paghatag sang bulig sa pamuluyo lakip na sang BFP. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up, Patron.